nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabas. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS, petsa 13 sa bulan sa Nobyembre 2021. Kag sa aton sining nga Christmas countdown, we have 42 days to go before Christmas. Mga kabombolito kita sa aton sa mga headlines. Anay Senador Bongbong Marcos kag Davao City Mayor Sara Duterte konfirmado na nga tandem sa 2022 elections. Presidential daughter nag-file sa COC sa pagka-vice-presidente subong nga hapon. Duha ka mga kandidato sa pagkakonsehal sa syudad sang Escalante. Nag-withdraw sang kandidatura antes ang deadline sang substitution sa Lunes. Samtang COMELEC nagapati nga desidido na ang mga kandidato sa Negros Occidental kag indi madamo ang maga-withdraw o kon magapa-substitute. CCTV camera sang bangko nga ginransak sa banwa sang hinubaan. Iga paidalom sa digital forensic examination. Samtang serye sang hold-up incident sa syudad sang Kabangkalan, malayo nga kay Moan sang Ipugon Rivalry Group suno sa PNP. Soldado nga nakapatay sang 15 anyos nga dalagita sa syudad sang Kabangkalan, ginpaidalom na sa inquest proceeding sa kaso nga homicide. Bag-o nga draft agreement angon sa climate change ginapaabot kay pagwa na sa world leaders direkta sa Scotland subong nga hapon. Amoy ito mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita upod sa inyo siningamatag balita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita, magapapili si Davao City Mayor Sara Duterte bilang vice-presidente kag main running mate ni presidential aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2022 election. Sa resolusyon naging pagwa subong adlaw ginadoptar sang Partido Federal ng Pilipinas o PFP si Mayor Sara nga nagapadalagan bilang vice president sa idalom
sa lakas CMD. Ini ang maging candidate para sa pagka-vice presidente kag ginendorso aya sini nga kandidatura bilang running mate ni Bongbong Marcos sa maabot nga Mayo 9 tuig 2022 nga national elections. Apang si Mayor Saras ang wala pa makapagwa sa statement kung ginabaton sini ang endorsement sa PFP bilang running mate ni Marcos. Manumduman nga una nga nag-file ang presidential daughter sa Certificate of Candidacy o COC para sa pagka-vice presidente matapos nga withdraw ining si Lyle Uwe sang lakas CMD sa iya sini nga COC kag ginpangalanan si Mayor Sara bilang iya sini nga substitute. Ang presidential daughter ang nag-file sa COC duha ka adlaw antes hindi nagsulod sa bahin sang lakas CMD. Ini ang natabo matapos ang pag-anunsyar sang hugpong ng pagbabago Secretary General Anthony Del Rosario nga nag-resign na si Mayor Sara gikan sa regional party. Sa idalom sang calendar for election 2022 sang Commission on Elections sukon COMELEC ang substitution sa mga kandidato sa national o kung local positions ang mahimo ma-file matapos ang COC filing period tubtob sa Nobyembre 15 o kung sa maabot nga Lunes kadlaw sining tuig 2021. Sa piyak ka bahin ginkonfirma naman ang presidential aspirant Senator Panfilo Ping Lacson nga magapadalagan si former PNP Chief Guillermo Eleazar bilang senador sa idalom sa iya sini nga slate. Sunod sa kay Lacson, buslan ni Eleazar si Paulo Capino nga nag-withdraw sang kandidatura kahapon. Nibulaan man nga kahapon lamang nag-retire si Eleazar. Siya ang ginbuslan ni Police General Eduardo Ocon Junardo Carlos. Si Lacson naman ang standard bearer sa Partido Reforma kag running mate sini si Senate President Vicente Soto III sa Nationalist People's Coalition. Duha ka mga kandidato sa pagkakonsihal sa syudad sang Escalante ang nag-withdraw sang ilang nga certificate for candidacy antes pa man ang deadline sang period of substitution sa Nobyembre 15. Suno kay Escalante City Election Officer Ronnie Cataluna, ang babae nga kandidato nga miyembro sang National People's Coalition ang nag-withdraw sang COC sang Nobyembre 10, samtang ang lalaki naman nga kandidato nga miyembro sang lakas CMD ang nag-withdraw sang Nobyembre 11. Wala naman sila sang ginbutang nga substitute kay wala man naghatag sang dugang nga rason. Ang duha ka kandidato ang first timer kuntani sa sa patag sang politika. Santo sa report sang COMELEC kasunod sang filing sang COC, tatlo ang nagapadalagan bilang alkalde sa Escalante, duha sa pagka-vice alkalde kag 20 ang nagfile sang COC sa pagka-konsihal. Kung 10, may nag-withdraw sa amon di isa, babae, konsihal. Tapos, pagka 11, may nag-withdraw naman isa rin. Pero waay man sila substitution. May partido sila. Ang isa is NTC, at ang isa lakas hindi. Dua lang sila. Number 10, isa babae, NTC. Tapos yung isa lakas hindi. Ang kabayan sa pagpahayag ni Escalante City Election Officer Ronnie Cataluna, ang opisina sang COMELEC ang bukas. Subong nga adlaw nga amo ang second to the last day sang substitution nga magatakop sa Lunes bangod sirado ang COMELEC office buwas. Sa interview sang Bombo Radio kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, bukas ang opisina sang COMELEC halin alas 8 sang aga tubtub alas 5 sang hapon. Wala naman nagapati si Ananoria nga madamo ang maga-withdraw o kon magapa-substitute sa Negros Occidental bangod nagapati ini nga desidido na ang mga kandidato diri. Sunod diri human na ang pinsar sa mga nag-file sang COC sang bulan sa Oktobre nga magapadalagan sa 2022 elections. As far as there is a province concerned, so I don't think so. Hopefully, though, kasi siyempre daw, ako man di po sa atos probinsya. So, though, layo sa may substitution. Kita ko daw, na yung ilang, mindset yan, mapapapili niya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, samtang kainas ang aga tubtub mag-ugto. Wala naman sang nag-file sang statement of withdrawal o nag-substitute sa COMELEC Bacolod. Samtang nagapati naman ang pinuno sa labor group sa Negros Occidental nga nagabantay man sa dalagan sa politika nga dapat liwato na ang layi angot sa substitution sa mga kandidato bangod ini ang naabusuhan na. Sunod kay Wendy Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association kung gawa
naaboso na ang provision sa bahisang Omnibus Election Code angon sa substitution kung sa rin may mga partido nga nagabutang sang decoy nga nag-file sa Certificate of Candidacy apang magapadalaga naman ang matuod nga kandidato paagi sa substitution. Sunod diri may pila ka mga grupo nga nagataw-taw anay sa mga Pilipino kag diri na magadesisyon nga magapadalagan kung nakitaan nga mabakod ang kandidatura. Ang presidente kag vice presidente sunod sa kay Sancho ang dapat nga tratuhon nga mayara sang respeto pagod sila ang highest position apang may traditional politicians nga nagaaboso at nagadikta na sa mga botante. Ang kandidato nga sincero sunod sa iya ang nagaplastar nga daan sang plano halin sa panugod kag wala nagainsulto sa pagkasagrado sang balota. Bangod sini nagalaom si Sancho nga ma-analyze sa mga botante ang nagakatabo sa karon. Nangin isa ka form of deception no? Iti, primero masiling ka nga way kagana maglagan, nagbutang ka to sa imong nga decoy, and then at the time nga dali na lang maglaps ang substitution, masulod ining kung sino nga talpulano, agud to nga magbulos, no? Natawag na itong substitution. Di ang hindi lang ni kay deception, kundi inabusara na ini, no? Ang kamay sa pagpahig sang gawa Secretary General nga si Willie Sancho. Ginalauman sang Commission on Election Negros Occidental nga hindi man maglapaw sa 2 ka milyon ang numero sang registered voters sa probinsya para sa May 9, 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radio kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria, natapos ang hearing sang Election Registration Board. Apang mayara pa sang final verification ang diri may mosunod sa iya nga mapatigayon ang verification sa masunod nga semana kag mapagwa sa Webes ang final nga numero sa mga abotante. Sa pinakaulihing nga figure, ang nagapakita nga mayara sang 1.9 million ang registered voters sa bilog nga probinsya, kay nagaduda si Ananoria nga magalapaw ini sa 2 million. Nagpanugya naman si Ananoria sa mga butante nga lantawon nga daan ang master list kung magpagwa na sang COMELEC agud mahibaluan ang precinct number antes ang adlaw sang eleksyon kag hindi magsala-sala. Sunod diri may mga adjustments ang COMELEC bangod sa COVID pandemic, gani magabuhin ang numero sang voters sa isa ka classroom. July pa lang ang October, maybe mga Wednesday, Thursday. Ang last nga ang September 30 mga 1.9 something. Hindi ko pero I doubt sobra 2 million. Pero in that case, sinisita na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Ian Lee Ananoria. Samtang sa ibang paidato nagapauna nga balita yana nasa kustudiya sa mga pulis sa mga gadgets sa sulod sa Rural Bank of Ilog Hinubaan Branch anamtan sa Barangay 1 Hinubaan Negros Occidental ag sulod sa mga kawatan sa Webes kung sa diin 1.3 milyones ka pesos sa cash ang ila sini nga nataban. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Jaime De Quilio, ang Deputy Chief sa Hinubaan Municipal Police Station, prioridad sa karon ang pag-usisa sa mga gadgets nga na-retrieve sa sulod sang bangko. Ini ang kaangay nagid lamang sa receiver sa closed circuit television camera kung ang CCTV. Sunod sa kay De Quilio, igapay lam sa digital forensic examination ang receiver sa CCTV camera magtuman kay importante ebidensya nga nakuha sini. Sunod sa police official, nagaandar ang CCTV sa nagsulod ang mga suspetsado kag ginbugnot lamang nila sa outlet agod nga ma-off. Santo sa pag-usisa sa mga empleyado, 24 oras nga nagaandar ang CCTV camera apang naka-off ini sang natukiban ang robbery. Wala naman sa gwardya sa bangko. Sunod sa kay De Quilio, may ginakonsidera na sila nga persons of interest sa krimen na palagapangita pagisandugang mga ebidensya nga makaangot sa ila sa robbery. Mga gadget nga sa sulod na ma'am nang ginawa naman sa priority ma'am. So hari na di sa amon ang CCTV. Oo, the son ng receiver ng CCTV ma'am. I-subject nisa for digital forensic examination. The son, this is a vital proof kung in case nga may punod ni siya. Ang kamay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Jaime De Quilio, Deputy Chief sa Hinubaan Municipal Police Station.
Wala nagapati ang Kabangkalan City Police Station nga mga miyembro sang Ipugon Robbery Group ang nagapang-hold up sa mga kolektor sang lending company sa nasambit nga syudad. Naibaloan niya asod-asod ang hold up incidents. Ang na-record sa Kabangkalan halin sang tinilikdan nga bulan kung sa diin ginalambatan ng mga biktima sa dalan o kung ginsulod mismo sa hulot sang pension house nga ila ginatiniran. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station, wala pa natumod ang mga hold up men. Kaya wala ini nagapati nga nagapang-hold up ang mga suspetsado bangod ginsugo sang kandidato nga nagatipon sang campaign funds. Hindi man mahambal suno kay Melgarejo nga ang miyembro sa New People's Army ang grupo suno police office. Wala naman sang miyembro sang Ipugon Robbery Group bangod kalabanan sa mga ini ang nadakpan na o kon napatay. Bangod sini may lain nga grupo nga ginatutukan ng Kabangkalan City Police Station. Ang mga grupo suno kay Melgarejo ang ginlakipan sa mga lalaki nga may una naman nga kaso kag nagapuyo sa nabukid nga barangay sang syudad. Sa karon ginabisitahan sa mga pulis sa mga lending companies nga ginaabesuhan nga maghalong. Nagapatigayan man sila sang regular nga checkpoint operations, mobile patrol, police presence kag nagapakig-angot man sa mga force multipliers sa mga barangay nga ginsudlan sang mga kolektor. Hindi man natin pa na-identify din aton yung mga suspects, siguro hindi na related sa politics ang mga insidente. Though wala naman kita sa mga membro diri sa aton sa Ipugon, though mostly sila na-arrest naman. So may ara kami nga ginapokusan nga do mga previous daw may mga record nga mo sini diri man sa nabukid man nga bahin sa aton mga barangay. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station. Samtang nakaswa na ang soldado nga napatay o kung nakapatay sang 15 anyos nga dalagitan sa Barangay 1 sa syudad sang Kabangkalan sa Miyerkules sa gabi sa iyang nga gintiro ang kaupod sa pag-inom sa makahulubong limnon apang mayara sang nasalabata. Marumduman nga napilasan lamang sa abaga ang una nga gintiro ni Sergeant Lito Valdivieso nga si Felix Estomo, samtang napatay naman ang 15 anyos nga bata nga babayi ni John Padernal ang tag-iya sang balay sa diin nag-inom ang soldado. Sunod sa kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station, ipaidalom na sa inquest proceeding si Valdivieso sa kaso nga homicide bangon sa kamatayon sa dalagita. Nagpilba naman si Estomo sa affidavit of non-interest to file action bangon nagakangawa ini sa iya sini seguridad. Sa karon priso gihapon si Valdivieso sa Kabangkalan City Police Station. Ano case kahapon sang aga homicide. So, asod na maaari paligapon na detain sa aton sa kustudiya sang Kabangkalan City Police Station. Ang aton tong nag-execute to sang affidavit of non-interest. So, ang iyang reason to for security niya, nadlok daw siya. Ang naging kabay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station. Gininagurahan na ang 4 kabago nga mga detention facilities ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa 4 man ka local government units o LGU sa probinsya sang Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Jail Chief Inspector Jairo Santoni Duhilio, spokesperson sang BJMP Region 6, ang detention facility ang nahamtang sa La Carlota, Himamaylan, Sagay nga nagabalor sa sang tag 8 million pesos kada isa, kagyara sa Escalante City nga nagabalor sang 4 million pesos. Ang nasamit yung mga building ang base ako nasa standard nga design sang pasilidad nga gintalana sang BJMP, samtang ang kalaparon sang lote ang nagadepende naman sa gin-provide sang LGU kung ma-maximize ang kapasidad sang pasilidad suno kay Duhilio. Sarang ini nga makaakomodar sang tub-tub 500 ka mga priso. Suno kay Duhilio, ang construction sang bago nga mga pasilidad ang kabahin sang decongestion program sa idalom sang Build program sang Duterte administration. Una naman nga inagurahan ang detention facility sa Bago City kag Silay City kag yara sa Handumanan nga ginagamit sa karon bilang isolation facility sa mga priso. Ang construction sa mga building ang ginsuguran sa tuig 2018 kung sa diin 220 million pesos ang kabugusan nga pondo para sa bilog nga Western Visayas. Nag-inaugurar kita sa aton 4 ka nabiling jail building nga napatindog sa Negros Occidental, sa La Carlota, Mamaylan, Sagay, kag Escalante. 4 pero hindi lang ni 4 Bumbukarla Yes, sir. Madamo ni pila ka building na nga ipatindog part sa decongestion program sang aton national headquarters through sa kay President Duterte nga build program.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Jail Chief Inspector Jairo Santonido Hilio, spokesperson sa BJMP Region 6. Samtang sa aton sininga good news nagdalikyat sa estasyon sa Bombo Radyo ang maswerte nga tagdaog sa 1-2 Panalo Part 2020 promo. Antes ini nga nagkanto o konsabahin sa nga Part 20 sa 2021 naton nga promo sa katapusan nga bahin sa aton sini nga tuig, last quarter nga promo naton mga kabombo, antes sini nagkanto sa trabaho agon nga maklaim ang iya sini nga premyo. Si Maria Rona Sambitan sang Purok Tangkong Barangay 7 Bacolod City ang gilawag kaina sang aga bilang replacement sa uling nga winner kapon nga napasawan nga magklaim sa iya sini nga premyo. Sunod sa kay Sambitan, yara ini sa ila balay sang ginalawag ang iya sini nga ngalan, gani naghapit ini sa estasyon sang Bombo Radyo agon nga i-claim ang iya sini nga premyo antes nga nagpadulong sa ila sini pwesto sa downtown area kung sa din sila ang nagabaligya sa religious relics. Tuman katamis si Sambitan samtang o kung tuman katamis ni Sambitan ang samtang ginaisip iya sini nga premyo, matamis iya sini nga pagyuhom, samtang nga ginaisip iya premyo nga 500 pesos sa cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Tuman naman ang pasalamat sini sa premyo nga nabaton, gani nga makabakal ini sang dugang nga proof of purchase, agon nga makahulog sang dugang pagid nga mga entries. 200, 300, 400, 500. Unang pasalamat ko anay sa Bombo Radyo. Salamat gid sa Bombo Radyo kag sa Star FM kag sa 1-2 Panalo Part 20. Ibakal ko niliwat purchase para dugang sa akon nga nga form of purchase. Sa mga taga Fatima, hay ari naman ko diliwat. Ang kabay sa pag-award sa winner nga si Maria Rona Sambitan tagdaog sa daily draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Kag sa ato na katapusan nga balita, kadto naman kita sa United Kingdom. Ginalauman nga maanunsyar na subong nga adlaw ang bago nga draft agreement nga nagatuyo nga mapahagan-hagan ang malay nga epekto sa climate change. Ini matapos nga wala nalabuot sa mga world leaders. Ang nasambit nga kasugtanan antes ang deadline kagabi kag nagresulta sa pag-extend sang summit subong nga Nobyembre 13. Tinutuyo sang summit nga makasugot o kung magkasugot ang mga pungsod nga ilimit lamang sa 1.5 degrees Celsius ang pagsakas ng temperatura agon nga maproteksyonan ang mga tao nagikan sa malain nga impact sang climate change. Ini ang kabahin sang 2015 Paris Agreement nga ginpermahan sang madamo nga mga pungsod agon nga malabot ang goal. Ang global emission ang dapat nga mapanubo sang 45% sa tuig 2030 kag zero na gid sa tuig 2050. Sunod sa mga scientists, mapatay na ang tanan nga coral reefs kung maglapaw na sa 2 degrees Celsius ang gintaas ang global temperature. Suno kay Bombo correspondent Ramil Isugon, direkta sa United Kingdom, nabutang sa draft agreement niya ginpagwa kahapon ngan panubuan ang subsidy sa coal kag fossil fuels apang hindi magpasugot ang Russia kag Saudi Arabia sa sini nga kasugtanan kay nagahingyo nga kakason ang reference sa fossil fuel subsidies. Ang revised text ang draft ang nagahingyo man sa mga gobyerno nga magtala na sang mas hugot nga deadline sa pagplaster sang ilang nga plano agud nga ma-reduce ang greenhouse gas emission. May surprise announcement naman ang US kag China nga magabuligay subong nga dekada agud nga malimitahan ang global temperature rise sa 1.5 degrees Celsius. Igapadayon nila ang ila sining sinapol bangod kay wala ini sila naka-come up sa ila sining ginatawag nga crucial cup talk sa ila sining pag-enter sa final street sa ila sining hinambalanay bangod sa ginatawag nga ang ila sining conflict may ara sa ginatawag nga overwording sa ginatawag nga fossil fuel. Amo ining duha ka pungsod sang ang pungsod sang Saudi Arabia kag sang Russia. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon, direkta sa United Kingdom. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa tak na 5, mga kabombo. Ang buyan to mga kaundan sa aton sinagapangunang nga mga balita. Dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition na subong nga adlaw Sabado. No? Kag antes kita magtakop aton anay panumalikan na aton si mga headlines.
Anay Senador Bongbong Marcos na Davao City Mayor Sara Duterte, konfirmado na nga tandem sa 2022 elections. Presidential daughter nag-file sang COC sa pagka-vice-presidente subong hapon. Samtang sa aton sininga breaking news bago gilamang, no, nag-withdraw na si Senator Ronald Bato de la Rosa na presidential candidate sa PDP laban Cusi faction. Subong man si Senator Christopher Bongo para sa iya sini vice president sa bid sa idalom sang partido. Apang si Senator Bongo ang nag-file sang kandidatura nga magapadalagan bilang presidente sa idalom sang federalismo ng dugo o konsabahin sang PDDS. Samtang duha ka mga kandidato sa pagkakonsehal sa syudad sang Escalante, nag-withdraw sang kandidatura antes ang deadline sang substitution sa Lunes. Samtang Comelec nagapati nga desidido na ang mga kandidato sa Negros Occidental kang hindi madamo ang mag-withdraw ukon magapa-substitute. CCTV camera sang bangko nga ginransak sa banwa sang hinubaan igapaidalom sa digital forensic examination. Series sang hold-up incident sa syudad sang Kabangkalan malayo nga kaymoan sa Ipugon Robbery Group suno sa PNP. Soldado nga nakapatay sang 15 anyos nga dalagita sa syudad sang Kabangkalan ginpaidalom na sa inquest proceeding sa kaso nga homicide. Samtang bago nga draft agreement angos sa climate change ginapaabot nga ipagwa na sang world leaders direkta sa Scotland subong nga hapon. Amo ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 13 sa bulan sa Nobyembre 2021. Sa aton sining Christmas countdown, mayara na lang kita 42 dias nga nabilin antes kita mag-inupdanay sa adlaw sang Pasko. Kag standby na sa masunod naton nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod naman sa kay Bombo Franz Andrew Burgos. Sa gihapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng